Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Kadungan sang Chinese New Year, amo man ang pagwa sa mga pagkabuta nga ginapatihan makadalasang suwerte sa mga makapanag-iya sini. Halin sa pagpangabuhi, sa paghigugma, sa kayong lawas kag labi sa tanan sa pagsulod sang kwarta. Mayara sang Lucky Charm nga pwede baklon. Isa sa mga manugbaligya sang Lucky Charms ang negrense nga tumandok sang Sagay City nga si Jake Cernal. Sa pagbaligya sang Lucky Charm, inibalang nakadalaman sang suwerte sa iya pagpangabuhi. This morning mga kapuso, aton hibaluon ang mga nagkalain-lain nga charms, bracelets, accessories, mga panaming, agod mangin, suwerte. This morning mga kapuso, our guest is from Sagay City, Negros Occidental, kag Subong, ari sa Bacolod, agod magbaligya sang iyang mga nagkalain-lain nga lucky charms sa mga Negrosano. Let's all welcome Sir Jake Cernal. Hi Sir Jake, good morning. Happy New Year and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning man sir, kong Hifa Choy. Sir, charms, accessories, kag iban pagin nga mga pampaswerte. Nga nalinyaman kamo upod sa imo pinalangga nga tiayon sa sininga sa isa negosyo. Nagsugod din na sir kay kami nagaobra sa una nga duwa sa charms and accessories man. Pag abot namon diri sa Bacolod, paminsaran namon nga diri wala may nagabaligya o wala may nagatigayon sa sindangan negosyo. So, nag-start kami since 2015 until now, nga sige naman ginabaligya ang among mga charms dito sa Bacolod. Sir, natagi man kami sa mga bagay o kung accessories that one should carry or possess in order to be lucky sa mga nagkalain-laing aspeto sang kabuhi sang isa katawo. Ari sir, pinaka-importante sa tanan, Chinese New Year, pero Valentine's man, Love Month man Subong, Kapuso Month. Anong gamiton sa isa katawo? Agod mangin, maswerte ang iya sining love life. Okay, sa pampaswerte naman sa love life o kung sa relasyon, may aragat stones na ginatawag rose quartz. So, ini rose quartz is for family, for love, and good relationship. Pero kung ikaw hindi mahilig sa mga charms, sa mga bracelet, pwede ikaw makamutang sang isa ka mandarin duck o figurine sa mandarin duck sa imong kwarto para maging swerte ang imong love life sa subong nga tuig. Bawara gali sa mga kapuso na naton, posible gali nga makahingagaw pa kamo Gamay ka investment, sir, no? Ari naman niya, sir, for good health naman niya, ano ay hana accessory o kun amulet o kun, what you call this one, charm nga pwede namon mabakal? Okay, sa for good health, may tagatawag, sir, nga jade stone. So, jade stone, ga-represent na sa for good health and for wealth. So, kung gusto natin maging maayo ng aton nga panglawas o pang aton nga health, kumbaga, makasoksok kita sang jade stone nga ginatawag. Ari naman niya, sir, siyempre, pandemic, daw wala untat ang stress, no? Ang ginasugataan naton. For peace of mind, anong pwede naman makuha? Anong pwede naman magamit? For peace of mind, may ara kita mga crystal quartz, ginatawag. Especially ang isa ka quartz, ang clear quartz, o hindi gani ara ang amethyst na quartz. Pwede mo na siya masuksok para ma-clear o magtawhay ang aton paminsaron. Magabulig man ina para maka-decision kita sa insakto kung matinlaw ang aton o matawhay ang aton nga paminsaron. Ari naman niya. Sir, importante kanya pamangkot, O madamo sa mga kapuso nato ni tanaw, gusto gid magmanggaranon. Gusto mangin milyonaryo-bilyonaryo o galing natamaran sila kung magtaya sa loto. Ano sir, pwede nila magamit o kung mabakal o kung mapossess agud mangin manggaranon. Ang manggad nila gusto nila padamuon. Sa ano naman sir, for central general ta for good fortune or for good income. Yes. May ara tawag nga piyaw o piksu. Pwede ta sa susukon kasi symbol na sa asman ni Catcher. May ara man kita pwede suksokon nga red string o Tibetan red string, handmade Tibetan red string. Ina ga simbolo for good fortune para mas maayo ang sulod. Sir Jake, personally, paano man kamo ginswerte pinagi sa mga charms nga number 1 inyo ginabaligya kag number 2 inyo ginagamit? Actually sir, ang charms hindi lang pagi sa bagay nga ginagamit mga bracelets, mga figurines sa balay. Mostly sir ang charm ara sa atong pamilya, especially sa akon
ang akon nga charms sa akon duha ka kabataan. Sila ang naghahatag sa akon sang inspirasyon o is naghahatag sa akon sang kusog para magninguha kag para sa matagaan sila sang maayong mabasdamlag. So ang charms hindi lang sila nga bagay kundi mismo mangin isa ka tawo o isa ka pinangganan kung sa kabuhi. Thank you so much, Sir Jake, for blessing our program with your tips kung paano bala mangin swerte subong nga Year of the Ox. Happy New Year. God bless you, sir. Thank you, sir. Yes, mga puso, ara na kita da. Nagasalig kita sa mga charms, amulets, crystals, accessories, agud mangin maswerte ang aton tuig. O galing mga kapuso, let's not forget. Let us pray hard. Let's pray harder. Ilabi na gid sa aton mahal nga makaako agud. Kiyahan kita sa mga desisyon nga magahatag sa aton sang swerte kag direksyon sa aton pangabuhi.